isa ka milago o kung kahimuan sa siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagkasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan na daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo sa Kabuhi. Ato naging sakyan nga karuwahi sang mahal nga reyna. Karon, buksan ko ang baol nga ini. Makahibalo man gali magtuman sang hinangbalan ang mahal nga reyna. Aber, ang isa ka baol, buksan ko man. Ma! Kami nila mabukasin na! Bay! Matuod, ma! Ari na gali ka mo? Oh, Marcela! Ay! Sige na, Vida! Buksan na nato ng baol nga ini! Ate, oo ah! Ay! Hindi! Kinbuntag siya sa manog na pula! Hindi! David! Bay! Kinbuntog sila na duha sang manog! Manog gali ang unod sa isa ka baol! Dali! Makasto kita sa karwahe! Ay! Pero... Wala! Hindi! David! Kita naman ang buntog ganiya! Dali ka, Marcela! Nasakay kita sa karwahe! David! Ang duha ka manog! Padayon sila nga nagasunod sa aton! Hindi sila makalambot sa aton! Sila ni Iwa ka ni Vida! Hindi ba naton sila pagbalikan? Para ano pa? Ang dalit sang manog. Sara nga makatunaw sa aton mga tulan. Pati na ang aton mga lawas. Kaya kung magbalik kita dito, piho nga nagtubig na ang ilang mga lawas. Diyos ko! Kung ang amo nga baol ang una kong binbuksan, ako giguntani ang ginbuntog sa mga manog. Kung amo, hindi gigali ako pagtugtan sang reyna na mabuhi pa. Kagusto pa niya nga umiron sila ni David kag ang mga anak sini. Oh, wala na sila nga duha. David, wala na si Vida kag si Iva. Ginpalangga ko sila. Kasubong sang akon mga anak. David! Buhi ako. David! Ginuwahig mo ako? Padulugan karwahe! Karka! David! Ang buhok ko! Hindi pagbutunga! Kasakit! David! Ano itong ginpatulan mo sa akon? Ano ito? David! Naalakadlaw ka! Nagtingin ng naghuot ang akong tuhan. Nagbukas ang portahan sa karwahe. Si Vida! Kag nagasuksok siya
sang bayo, sang kutsero. Pa, nainom na pala niya? Oo! David! Anong buot silingon sini? Salamat sa mga manggan Marcela. Kag sa katapusan, makapalos na gid man ako sa imo. Tigulang ka na. Kag wala na ako sang interes sa imo. Kag ang manggan nga ginhatag sang rayna sa imo. Kabayaran sa amon pagkabilanggo sang akong mga anak bangod sa imo. Hindi. Vida! Dali na! Balikan na tong si Eva. Sigurado nga nagahulak na siya. Oo, pa. Papalaog ko kasi diri sa karwahe. Panaog! Ha? Kasakit sa lawas ko. Anak, tupa sa duta. Kinsipa ko ni David. Panaog sa karwahe. Dali na, Vida! Bali na kita diri. Oh, Marcela! Bahala ka na sa kabuhay mo! Kinbayaan ako ni David. Sa iya anak. Kag subong ko lang na dumduman. Ekspertong nga manughiwit ang iloy ni David. Kag natural lang nga eksperto man siya sa amo sina kabuluhaton. Ang nakita ko nga mga manog hindi at tumutuod. Kag may ginhimo si David sa akon kaina sa nagpalapit siya. Kani kun ano-ano ang nakita ko. Pati ang iya isa kang anak nihimo niya nga idihon sa iya kaisipan. Bisan pag nagasakay ini sa karwahe. Si Lera, ang akong anak. Hinali ko lang siyang kanadumduman. Si Lera, nga tunay kong anak. Habang wala ko siya kinpalaga. Tungod nanumos ako sa pagpakamahal kay David. Naduya ako sa akon kaugalingon. Tungod sa lumay, gingamit niya sa akon. Si Lira, wala ko gid siya ginkabig nga anak. Kag amo lang galit sini ang mga kabaylo sang tanan. Amo lang galit sini. Nadula man ang gahong ni David nga nagalikop sa akon. Pag-ulihin na ang tanan. Ulihin na ang tanan. ang magamatahong sumpong sa itong sugilanon kaysa pampalatuntunan. Misteryo sa Kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Paradyo
Radio Nakahibalo-bala ka Subong mo sa na nangyara estimated sa statistics coronavirus sa World pandemic. Health Isa sa Organization o pinakamabuday nga WHO butang, amo nga ang kapinakaroon hindi sa naton makita ang 800,000 aton ka mga nga tawang Gani? nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung